Mayong hapon Negros, inin Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook ug sa amon man nga YouTube channel. Kag karon sarang naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Masobra 400 ka mga cameras ipahamtang sa Bacolod City bago nga command center ipatukod. Mga anay empleyado ginatudlo nga suspect sa paghudap sa isa ka logistics company sa Bacolod City. Pito pilason sa mahulog ang truck sa Banglid sa DSB. Lalaki na bungguan sa iya ginamaneho nga truck sa Bacolod City. Dry season, nagsugod na suno sa pag-asa. Kag sa Good Vibes, 32 anyos ka delivery rider nakakita sa bagong nga obra pinaagi sa Mega Job Fair. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, opisyal na gindeklarar sang pag-asa nga nagsugod na ang dry season sa pungsod Pilipinas. Natapos na ang northwest monsoon ko ng amihan kag panugod na ini isang mainit kag dry season nga magalawig tubtob bulan sang Mayo inibase sa ginpagwa nga press statement sang DOST kag pag-asa. Sa masunod nga mga binulan ginapaabot ang mas mainit nga temperatura kag kun may pagtupa gid man sang ulan ining tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Ang publiko ang ginaabisuan nga maghalong sa heat stress ukon sa pagsulay sa init kag magkinot lang sa paggamit sang tubig. Damlag pa, ginsiling sang pag-asa nga natapos na ang La Nina kag ginapaabot ang posible pagsulod na naman sang El Nino. Sa number 9, Guimaras Trade Commission ang ginaduso ni Bacolod City Mayor Albi Benitez agud nga mapangapinan ang palangabuyan sa mga maggagmay nga mananagat sa rehiyon. Ang mga mananagat sa kilid sang baybayon sang Bacolod ang pilalang sa mga apektado sa separado nga mga pagsulundan sa mga local kag provincial government unit sa bahin sa pagpanagat sa Guimaras Strait. Gani ginaduso karon ni Mayor Albi Benitez nga amuman ang pamuno sang Regional Development Council sang Western Visayas nga matukod ang Guimaras Strait Commission nga among magapatuman sang alalangay nga pagsulundan bahin sa pagpangisda sa kalalawran. Kabahin sa luyag niya nga mapasiguro nga wala sang dalag ko nga commercial fishing company sa Guimaras Strait agod mas mapangapinan ang palahangabuyan sa magagmay nga mga mananagat. Ginahaylo man karon sang alkalde ang mga lideres sang probinsya sang Guimaras, Iloilo kag Negros Occidental nga maghilisugot sa among atikang agod mas mapahapos ang pagproseso sa mga permit. Pagiman sa ginaplano nga commission tuyo sang alkalde nga matukod ang dugang nga mga sustainable program para sa palangabuyan sa mga small fisher folks sa rehiyon. Kung magkuha sila permit sa commission, miski hindi na sila. Hindi na daw may area lang sila nakantuan para ma-properly regulate. May aral na daw safe deck sa Guimaras. No? So why don't we support yung safe deck na operation para straight para ang industry ma-sustain. Sa number 8, katapos ang PACE ang padanya nagahulat sa guidelines sa releasing sa performance-based bonus sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Suno kay Renelo Lastiere, ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE, hindi ma-release tubtub nga wala sang guidelines o kon basihan. Isa ka joint circular gikan sa Department of Budget and Management kag Civil Service Commission ang ginapaabot. 60 to 65% sang sweldo sa isa ka empleyado ang sarang mabaton sa idalom sang PBB, suno kay Lastiere. Sa ilang courtesy call kay Governor Eugenio Jose Lacson damlag pa, suno kay Lastiere, silang ginpasalig sang PBB sa tion nga mag-abot ang guidelines. Mga regular employees kag casual employees ang entitled sa PBB, suno kay Lastiere. So may mga target requirements sila, just like dapat ang LGU maka-reach ng 70% of its target. Kadamo sila sa nitty-gritty, which kung ma-release ang guidelines, I believe ready na yung province to comply with the requirements. So yung status ng isang guidelines sa national? Wala pa. Ang guidelines will be maybe the same, pero they are waiting for DBM funding bago. Wala na timeline kung saan mo?
That I do not know kung ano timeline. Kung kami pa mangkuton mo, kadaligid kami, kadaligid. Sa number 7, transition team sa Provincial Health Office nga magasugod sa bulan sang Abril ang gina-recommend ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga magaretiro na sa bulan sang Hunyo. Sa iya sulat kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson paagi kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ginsiling ni Tumimbang nga dala sa iya nga mandatory retirement sa Hunyo 9, siyang naga-recommend sang transition team nga magasugod trabaho sa PHO sa sini nga Abril. Suno kay Tumimbang, ang transition team ang iga-orient sa nagkalain-lain nga programa kasubong man sang naka-line up na nga mga activities sang PHO. Magluwas sini, madamo pagid sa iba nga mga concerns nga luyag matalakay sa transition team. Lakip na diri ang universal healthcare implementation. Dugang pa niya, sa hindi madugay magasugod na siya process ang iyang retirement papers. Pero bisan pa suno sa doktor, siya sa gihapon na maghahatag sang assistance sa team kung kinahanglan ini. Sa number 6, kapin sa 1,000 nga mga open pipes ang ginpalapakan sa Pison sa San Carlos City. Kapin sa 1,000 ka mga confiscated nga mga open pipe nga mga mufflers o kung illegal nga mga exhaust pipes ang ginpalapakan kahapon sa Pison sa San Carlos City. Mismo sa open grounds ang City Hall ginpatigayo ng pagpalapak sa mga ginkumpeskar nga mga tambutso upod sang kapulisan kag mga opisyal kag empleyado sang syudad. Ang ini nga mga open pipe mufflers ang ginpang-confiscate humalin pa sang Enero 2022. Wala ginatugutan sa syudad ang pag-usar sang open pipe bangod sa tuman ini kagahod kag nagaapekto sa ikayong lawas kag kalinong sang publiko. Padayon ni ginapanawagan sang syudad kag PNP ang paglikaw sang pag-usar sa mga modified exhaust pipes bangod sang dala sini nga noise pollution. Sa number 5, mga anay empleyado ang ginatanaw nga suspect sa pagkawat sang kapin 1 milyon ka pesos nga cash sa opisina sa isa ka logistics company sa Bacolod. Padayon karon ang investigasyon sang Police Station 2 may angot sa nagluntad nga pagpangawat sa opisina sang J&T Express sa 11th First Lacson Street sa Barangay 27 sang Biyernes sang gabi. Sa investigasyon sang PNP, ginsulod sang duha ka mga lalaki na nakabonet kag sakay sa motorsiklo ang opisina kag silang nagdeklarar sang hold up. Ilaging kuha ang armas sang security guard. Ginsulod sang isa sa mga suspect ang opisina kag iya gintayaan ang isa ka empleyado. Kag didto ginkuha ang remittance nga 1 million kag 100,000 pesos. Ginpahag ni Captain Junito Pastrana, hepe sang Police Station 2, nga posible mga anay empleyado man sang kumpanya ang yara sa likod sang pagpangawat. Sila manabing nakahibalo sang operation sa opisina. Posible man may insider sila suno sa pulis. Padayon ng investigasyon sang kapulisan. Sa number 4, lalaki patay sa mabungguan sang truck sa Bacolod. Samtang pituman ang pilason sang mahulog sa pilas ang isa ka truck sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Patay 46 anyos nga driver sang truck nga si Ernie Alegria matapos ini maabantihan sa iya mismo ginamaneho nga truck sa Purok Sabes sa Barangay Villamontes sa Bacolod. Sa investigasyon sang PNP, ma-unload kun tani sa iya karga nga balas ang driver sang inali mag-abante ang truck. Gindalagan ini ni Alegria para mapunggan apang naipit siya sang magrekta ang truck sa pader nga may mga nagalinabaw nga kabilya. Dead on the spot si Alegria. Samtang pelaso naman ang 7 ka mga persona nga sakay sa truck gikan naman sa Bacolod City matapos ini mahulog sa pilas kahapon sa Barangay Igmayaan, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sunod sa kapulisan, samtang nagabiyahe ang truck nga kargado sang Bombay, nagpuswak ang iya sini nga brake, ganit nadulaan sang kontrol ang driver. Una pa nga ini ang nagbunggo sa railings antes nga nagrikta hulog sa pilas nga may kapin sa 25 meters ang kadalumon. Nag-agom sang malubang nga pilas ang driver, lakip na ang 2 pa ka mga pasahero. Minor injuries naman ang naagom sang 4 pa ka mga pasahero. Lunsay mga bulentero ang sakay sang truck kag 4 sa ila ang gikan pa sa Mindoro. Padayon sila nga ginabulong sa ospital. Sa number 3,
Padayon karon nga nagainabot ang mga interesado sa bulk water project sa nga Kapitolyo Probinsyal. Suno kay Provincial Administrator ni Frando Diaz, may 4 na sa karon ka mga kumbuyahan ang nagpabutyag sang interes sa bulk water project sang probinsya. Wala pa man sang unsolicited proposal nga nabaton kag ining mga verbal expression suno kay Diaz. Kung may nagwa man nga istorya nga may nag-back out sa yadtong nagpabutyag na sang interes suno kay Diaz, wala pa man gani formal nga nagbukas para sa tanan ang proyekto. Ginapaabot ang Investors Forum sa sininga Hunyo. Ang bulk water project ang nagatuyo nga magtap sang surface water sang Malugo kag Imbang River. Di wala pa man tayo investor. These are all, again, though pledges or expression of interest, but we haven't started yet. No? If there are rumors nga may ara hindi na interested, then it was never formalized in the first place. So what did we lose? Do wala man. No? Sa number 2, Negros Oriental Congressman Arnie Teves gintagaan sang 24 oras nga magpakita sa Kongreso. Gintagaan sang 24 oras ang House Committee on Ethics and Privileges sang kahapon si Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. nga personal nga magpakita sa Kongreso matapos nga naglaps na ang iyang travel authority. Ang committee chairman nga si Filemon Espares ang nagpaandam kay Teves nga mahimo siya magpangatubang sang disciplinary sanctions kung hindi pa ini magpakita subong adlaw tubtob las 5 sang hapon. Si Teves ang inaligar sa mga gunman nga mastermind sa natabo nga pagpatay kay Governor Roel Digamo nga damlag pa nagpahayag na sa iya pagkahangawa sa iya kag sa iya pamilya nga seguridad. Amukon nga wala pa ini magpauli sa Pilipinas. Nagpadala na si Teves ang sulat kay House Speaker Martin Romualdez nga nagapangayo sang 2 ka bulan nga leave of absence extension. Nagapanindugan si Romualdez nga dapat magbalik na sa pungsod si Teves para tubangon ang mga alegasyon batok sa iya kag ginpasalig man siya sang seguridad gikan sa local authorities. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. $430 ka mga CCTV camera iga-install sa syudad sa Bacolod agod nga mas mapabaskog pa ang seguridad kag mapahagan-hagan ang kriminalidad. Upod sa plano ang pagtukod sang bago nga command center. Sa masobra 80 ka mga CCTV camera nga na-install sa Bacolod, halos katunga diri sunod kay Mayor Albi Benitez ang may diferensya kag hindi na functional. Gani masami, may kabudlayan ng mga otoridad sa pagsulbar sa mga nagaluntad nga kriminalidad. Ginsiling sang alkalde nga may yara na sang ginadihon nga kasugtanan upod sa isa ka local supplier para sa 430 ka mga CCTV cameras nga iga-install sa mga ginakabig critical areas sa Bacolod. Ini magluwas man sa mga CCTV camera nga na-install pinaagi man sa mga kabaranggayan sa Bacolod. Luyag sang alkalde nga mapasanyog man ang bahin sa disaster response sa bulig sa mga CCTV. Upod sa plano ang pagtukod sang bago nga command center sang Bacolod nga sarang masuguran karon nga tuig. To be able to cover ang mga critical areas din so that we will have a faster response time sa mga crimes, sa mga calamities, kung ano-ano. Right? So, 430 in fact, I'm even soliciting, and there are proposals that allow us to be able to capture ang images, facial recognition sa mga gaagi na sa CCTV. We can also even capture ang mga salakyan, kag plate number nila, if they were involved in a hit and run case. Our CCTV system will be able to capture that. Kag sa good vibes, isa ka 32 anyos nga delivery rider ang nakakita sang bag-o nga trabaho pinaagi sa Mega Job Fair sa mall sa Bacolod. Yari ang report. Ang pagsulay sa ulan kag init ang nangin trabaho ni Jasril Disena bilang delivery rider.
Masami may risguman siya matagadlaw nga pagbiyahe sa dalan. Ganihalin siya balay sa Banwa sang Pontevedra, nagpasimpalad siya sa pagpangita sang trabaho sa Mega Job Fair nga ginbuksan sang Public Employment Services Office Bacolod sa SM City Mall, Kaina. Wala siya maglaom nga isa siya sa mangin hired on the spot bilang pharmacy assistant sang Grace Pharmacy nga amo ang una niya nga gin-applyan. SOT. Actually, with ko ang feeling blessed ko na nakasulod ko na yun sa una ko man niya interview, kag una man niya ang store store or company nga gin-applyan ko. Para kay Disena, dako nga bulig ang mangin regular nga trabaho agod mabuligan niyang pamilya, ilabi nang iya manghod nga may balatian. Plano niya man nga mapaeskwela ang iya kahagugma nga nagaserbe bilang kabulig sa balay. Kay may manghod ko na niya may epilepsy tapos wala na si Papa. Although may vulcanizing shock kami pero hindi kita ka sustain sa inadlaw-adlaw kay hindi man stable nga or hindi man consistent nga damo pero may pakayo sa inyo. Amo na kag sa napakit sa para pagit sa ako nga girlfriend kay gusto ko mag-school sa sining opening. May 53 tanan ka mga kumpanyang nagbuylog sa job fair, anom diri nag-hire sang empleyado para magtrabaho sa abroad. May 17,000 tanan ang sarang matagaan sang kahigayunan nga makaobra pinaagi sa job fair. Ang international na subong sir is anom lang gid. Pero sa anom na may ara man sila over 2,000 job vacancies sa nagkalain-lain nga mga nasyon. So namely may Germany, may Milan, London, USA, and even ang New Zealand. So that's why gintumpukan sila subong kay hindi lang siya nag-focus sa Middle East. Nagka-kompetensyahan ay subong si local kag overseas. Kay same with local, skilled and professionals man ang kinanglanon nila. Kung sa diin amo man ang kinanglanon sa aton overseas employers. Ang 53 anyos nga amay nga si Ferdinand Lucasan sa Barangay Tangub sa Bacolod nagapati nga limitado nang iya tsansa nga makatrabaho abroad bilang construction planner. Nalipay siya nga bisan paano may hiring man ang Sherman Consortium para sa amo nga trabaho. Meron na Oo. hoping sumunod itong mga ibang Ayaw mo ng Ayaw mo na ng abroad? yun na nga kung direct hiring pwede. Oo. Pero kung magdadaan ng agency kasi may protocol sila, respeto natin yan. Oo. Kasi hindi sila sabi, sir, hindi ka na pwede sa edad mo. Ang Sherman Consortium among contractors ang syudad para sa pagtukod sang housing units sang New Home Village. Nagakinahanglan sila sang kapin 10,000 ka mga skilled workers para sa proyekto gani plano man sang Peso Bacolod nga dalon sila sa masunod nga mga job fair sa mga kabaranggayan sa syudad. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtugwas, maayong hapon.